Sa number 2, formal na nga nagsugod ang pag-file sa Certificate of Candidacy subong adlaw sa Negros Occidental. Pinakauna nga nag-file ang re-electionist sang 6th District na si Congresswoman Mercedes Alvarez. Samtang isa naman ka kandidato kung luyag magpapili bilang gobernador nga taga Candoni, kag intiglawas ang iaupod nga mangunguma ang ma-file kung tani isang COC sa pagkagobernador apang wala ginbaton sang COMELEC bangod kulang ang iyang mga dokumento. May report si Barbara Mijares. Temprano pa nagpadulong sa social hall sa provincial capital si re-electionist Congresswoman Mercedes Alvarez ng 6th District. Yara karon sa una niya nga term subong si Congresswoman Alvarez nga damlag pa nagtapos ang 3 niya ka termino sa Kongreso. Upod niya nga nag-file sang COC si re-electionist 6th District Board Member Jeffrey Tubola kag hinablos nga si Palay Councilor Genaro Ralph Alvarez IV nga magapapili board member sa 6th District. Sa idalom sila sa Nationalist People's Coalition. Hindi anay duyag ni Congresswoman Alvarez ipatpat ang iya nga mga plano kag proyekto karon nga wala pa man ang kampanya. Nagupod sa ila nga filing si anay Vice Governor Genaro Limao Alvarez nga amay sang kongresista kag iya nga utod nga si Ilog Mayor John Paul Alvarez sa pagpakita sang suporta. Samtang dungan nga nag-file sang ila nga COC sa pagka-board member sa 4th District si Bago City Mayor Nicolas Yulo kag Patricia Paula Alonso Valderrama sa idalom sang National Unity Party. Yara na sa iya nga 3rd and final term si Yulo kag luyag niya man nga maserbisyuhan ang 4th District sa karon. Si Alonso Valderrama ang anak naman ni board member Jose Benito Alonso nga magapapili vice gobernador. Kinahanglan representante ang bago sa ang 4th distrito sa atong probinsya, no? So kabay pa nga ang atong eksperyensya sa sulod sang 9 years as mayor and 9 years as vice mayor, madala ta sa trabaho naton sa sanggunian kong lalawigan. Samtang wala naman ginbaton sang COMELEC ang COC nga kuntani iga-file ni Alicia Cusay Baviera para kay Ferdinand Itabag Diego alias Bongbong Gorilla sang Candoni para sa pagka-gobernador. Patahag ni Attorney Ian Lee Anonoria, ang Provincial Election Supervisor dapat mayara sang authority to file si Baviera gikan kay Diego. Suno kay Baviera, wala man kuno abi nakasaad ini online. Mga mangunguma sila kagkatapos ang mama o kunang mangungumang masinanyugon. Mga evacuee sila suno sa iya sang Operation Thunderbolt sadto. Asosasyon sa Kabukiran. Anong asosasyon? Mama, mangungumang masinanyugon. Mama. Sa diin. Asang una, mangungumang masinanyugon multipurpose cooperative. Evacuate kami sa Thunderbolt operation mo. That is why ginapakiglaban niya ang mga mangunguma dito sa Kabukiran. Sa pihak nga bahin sa Silay City, tigayon naman naka-file sa ilang nga COC si Mayor Judith Gallego para sa iyang re-election bid upod kay Vice Mayor Thomas Maynard Ledesma nga magapa-re-elect man. Suno kay Gallego, siya kag ang iyang nga bilog nga slate ang nag-file sang COC sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Para sa DigiCast Negros, Barbara Mijares.